nga puwersa sang kapulisan, maka-focus sila to sa NGC mo. Why pa man ni activity in other areas? No? Take note, nga Lacson, may ara dira 3 days. Ang sa plaza, nga maumpisa subong, may mga activities dira halos everyday. Ang old airport, ganino may araman planos, Mayor Alvin, nga abot ko na butangan ini, pero in the coming days, siya i-develop ni sa city. Ang sa panaan, may 1 week man nga activity. Amo man, no, dira gid sa Paglaom Sports Complex, nga dara pati gayunon ang arena dance competition, kag along the way, dira sa Arneta and other areas or streets, nga malabay, no, ining street dance competition. Tigaling di pa ni subong, no, sa nasiling ko na, may schedule na iya, kag lapit na sa highlight. Now, ti gusto tay baloon kag makapangayo kita liwat sang advisory assessment sa aton kapulisan. Ikadua, i-check taman karon sa bitaw, although nga ti kahapon naplastar naman ni Major John G. Liba ang setup or patigayunon, no, nga pag-implementar sang rerouting scheme, no. Tandaan ta gid na kay kumagkadto sa Bacolod starting karon sa hapon, may mga ruta, no, nga ginbag-o. Kaya hindi ka na pwede na maglabay sa plaza starting sa hapon. Amo nang tandaan nyo gid, kay basi bala kung magkalalipat ka mo. Kapin pa taga out of town kaya nga way ka makahibalo. Basi magtalang-talang kag maayawan ka libot-libot ni Cross Bacolod, bla. So tandaan nyo na, kay umpisa karon sa hapon ang rerouting plan mag-umpisa na, no? Kag ang palibot sang Bacolod City Public Plaza hindi na ina malabayan, no? Hindi na ina malabayan. Tiyan mo na siya ang dapat yung gid tandaan. Alang-alang siya ko, no? Okay, gusto ko tani ipa-check siya ni siya. Kung way gid man si kuan na lang si Lieutenant Colonel Kuan Gurong Ilabla PIO. No, kay I understand na kay baluman ni siya mo si Sir Gaba. Lieutenant Colonel si Sir Gabana, no. Kay gusto ko ni i-check kadaan in advance for the information of the public. Kay ang nag-request mo for the shutdown sa communication, when you say shutdown, ano ining matabo within the area lang, sang may dance and arena competition, balad dira lang sa may vinyogid or sa iban pagin nga areas. Ang ining pagbisita sa presidente kung sa tion siya sang arena competition, di most likely na siya yung maplastar sa kwan sa Paglaom Stadium, no, dira si kun sa highlights sa maskara si President BBM magabisita di sa Bacolod. Hindi man nagaling nila ginapay balomo. Part na siya sang security measure nga hindi mo pwede ipabalo kung ano gid ang exact schedule nga maabot ang Pangulo, but nevertheless mabalaan taman naghapon mo, mabalaan taman naghapon. Tiyan mo nang importante nga at least mabalaan sa publiko ining update. Maki-update magitam sa palabuton ho, either 3 or 4 gali ang pagpatuman sa mag-ungaplitihan, pero pakarunan ko na kay daway pa man sumong isuwan sang fair metrics ang LTFRB. Kung saan ogid ni umpisa inaaton tutukan mga kaaksyon, no? Karon dugay-dugay lang pwede. Online sa hotline. Pero ari sa aton nga linya mga kaaksyon this morning, Lieutenant Colonel Sherlock Gaban, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Hello, Colonel, sir. May aga si Action Art dari sa Action Radio Bacolod, sir. May aga man Action Art. Salamat isa time, sir. Maayo lang ko gid sa imo bisan kadali lang. Number 1, ano sir ang assessment nyo? Opening pa lang kagabi. Pero nano ang general assessment sa BCPO? Tiyang kwanta sir, no, sa kanatabo gabing pag-opening salbo sang Mascara Festival, isa ka madinalagon kay na tigayon gid sang mataw kay kag malinong kag nag-enjoy gid ang mga pumuluyo. Why gid sang untoward incident related to the event? Nung gana record Yes, kita kag mas focus ka mo kay NGC palang gabi, sir eh.
Oo, sir. Aha. So, starting today, nga mag-kick off na for first day sang Mascara Festival, ang gandaan sa Bacolod, all set na iya subong. Oo, sir, all set ng aton nga kapulisan kag other nga mga law enforcement agency kag maskara contingents no nga para i-ensure ang safety and security sang tagsa-tagsa kapumuluyo, hindi lang ang taga Bacolod kundi mismo ang mga magalagaw sa syudad sa Bacolod. Yes. So, i-check ko lang kay ang pag-intindi ko kundi may application for the shutdown of communication on Mascara Street Dance Competition at Dance Arena Competition. Sir, ano gid ang latest ni? I understand it was already approved by the NTC. In relation, sir, no, sa signal jamming, wala pa kami ka-pangid sang the approval gid kun kay kun once nga may ara na iinsigida iamo na siya Pabalo. publish sa community ang kung saan ogid ang nakuan nga signal jamming nga schedule. Pero within the area, malang na yung Sa gintubod siya, event no? area, within sa event area. Aha, hindi man na iya siling bilog nga Bacolod may signal jam. Hindi, sir. Yes, sir. So anyway, if in case na ipabalo man gyapon and Action Radio Bacolod is very much willing to help sa BCPO to inform the public kung ara na ginman ang kopya sila, sir, mabato ninyo. Sir, kay i-publish yun na namo no sa whole nga media entity kag mismo sa amon Facebook page kag Facebook account. Okay. Amon na siya i-publish. Aha. Sir, sa pag-umpisa sang Mascara Festival today, ano ang imo panugyan sa publiko? Nga subong daw ginbuyan sa Turil perting kahidlaw sining festivity. Oo, sir, nung una tagid nga i-remind sa pumuluyo ang pag-wear sang face mask. Kaya basit lang nalipat sila nga still ang COVID exist gyapon kag hindi man halos tanan na bakunahan, no? Gani gina-remind gid liwat ang tanan nga mag-wear gid sang face mask. And then kung maglagaw sa lalikawan gid ang pagbitbit sang madamo nga kwarta, mga malalon nga kagamitan, ilabi na ning mga alahas kag mga gadget like sa mga tablet na o kun ano pa dira nga gadgets, no, kung hindi man lang importante gid kay para hindi nato matagaan sang oportunidad ang mga kauturan ta nga mamintaha, no, nga makapang biktima. Kag dason na ginakontagid ang mga ginikanan nga nagadala sang kabataan. Make sure man nga safe ila kabataan. Kag ginabalang mga ginikanan nga gusto mag-inom, nga kung mahimo hindi na lang pag-updon ila kabataan kay nagahatag sila sang malain nga imahe sa ilang kabataan. Kay just like kagabi may nakita kami nga mga pila ka ginikanan nga nagainom, no, butang ta nagapanyapon na sila tuod pero amay nagainom upod siya nga barkada ara man ang bata estupadya. Kamo to nga saway gid namon. And no, sir, kag dason gina-remind taman ang mga pumuluyo pagid nga kung may ginadumilian gid kita, no, magbitbit sa mga deadly weapon, labi na ang mga armas. And then ang pagpanigarilyo or pag-vape sa sulod sa event area. No, kay may layi kita, may ordinansa kita. Sina kag ang ginakontaman ang mga pagpalupok, no, sa mga lugar nga wala man lang sila sang permit. Kaya dapat kung mansong pinalupok sila, dapat may permit gid sila. Kag ang isa pa dira nato, sir, no, mga gadala sa mga salakyan, i-parking Manila sa insakto nga lugar nga para hindi makakosang traffic. Kag para likaw man nga masangit or masalapayan man ang ilang nga mga salakyan. Kag i-ensure gid nga nakalak kag wala may nabilin nga mga malalon nga pagkabutang sa sulod sang ilang mga salakyan para malikaw naton sa basag kotse or abre kotse. Kag muna sila ginakonta lang nga mag-cooperate lang sila sa aton kapulisan kay ang ginahimo lang sa kapulisan i-ensure ang ila safety and security. Yes. Kung mo, sir, subong o starting tonight, kagabi do nagpanaway lang, pero karon kung may magpasaway gyapon mga nag-vape, nga ara sa mga lugar no nga may ara sa activity, nagapanigarilyo,
Bali ano man may dinakpanay ng matabo karon sir. Bali ang amon sir ginahimo is ginapang confiscate lang namon ilang mga sigarilyo kag vape. Kung hindi nila pag-ihatag, pwede sila namon dakpon sa disobedience sa pan-agent of person in authority. Okay. So hindi ka no, pero sa bisan sa kalanaan siguro sir no kay kundi kalanaan kisa kuan man mo although para Hindi sa na pwede, NGC. sir. Ara Oo, na hindi skilled na, na damo iyang kakaon may mga kabataan man tuod hindi kinaya pwede dapat Hindi sir. Oho. So anyway, kabay pa no sa mga listening public dira para at least hindi na kamo maperwisyo mga pangayaw ka man diri kapin pa kun bakulon nun kagido ko luya karon nga kapila ka naging remind sini sige ka magyapon pa sa way. Oo sir, kagabi gani, katatlo kami magbalik-balik sa mga barbecuehan, ibla, Oo. mga food kiosk sa sulod sa NGC, no, nga nag-aaga palibot dira sa NGC. May ara gid dyan nga mga food kiosk nga mga salawayon, kay dapat ilan ni nga mga barbecue, antes nila i-display, ilang lang na pangkat na ning mga pointed stick, no, sang ilang nga mga sang ilang nga mga barbecue. However, ang iban wala. Hambal rason lang sila sir, ginautod na namon pag once is served na namon. Kaya nga mo nang inang kondira is dapat before pa lang nila i-display, do na nila. Kaya pwede ini gamiton sa pambuno kuning kaso may magkinagamo. Gani man. Ang sadya to gabi kay siling mo gapuog ang asuya kati siyempre linuto ay isang barbecue mo. Hindi mo man iya mapunggan ng aso sinaya. No, sir. So anyway, good luck sa inyo. May ara naman aplastar naman ang mga designated area, may mga force multiplier, may ara man na augmentation from the military. Ang sa panaan duya although nga medyo lawig-lawig pa man kag isa ka semana man to sa ila pero may ara kita gyapon no from Bacolod nga ma-supervise dito sa area sir. Pagkaibalo ko sir ang sa panaad yan na siguro no po ang deployment, ang focus ang BCPO is ining Mascara Festival. Kaya ang no po iyan na ka province, ka panaad yan na ka province nga activities. Diyan mo na nga nga kung iya ka no po na lang ang ma-secure sang area, no? Pero ang sagwa na sang panaad is ang kapulisan sang BCPO ang ma-deploy. Aha. So, ang importante kung makatungging, di na lang guro mag-drive, di lang madala sa lakyan, guro kung mag-inom malang tuyo mo, sir, no? Oo, sir. Anyway, Lieutenant Colonel Gabana, sir, salamat gid sa time, good luck sa inyo sa PNP, and salamat gid no, sa inyo sining presensya kag pagserbisyo para ma-maintain ang peace and order sining nga okasyon. Madamong mga salamat, sir, kagamo yung agas tanan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo Aksyon Hotline! I-check na lang na kay actually daw may ara na muno si Sir Mantir, no? Ganon na-approve guro ay pakalabot sa kay Lieutenant Colonel Gabana, no, ang importante sa pag-umpisa gid sa Mascara Festival. Subong ko na nung sitwasyon. Damo activity si Axon Alvin bala Axon Nel Mariado basi batawgan siya kay aga pa siya naglibot to. No situationera lang. Ambot ang plaza subong aga nagumpisa na sila display. Ano oras gina sila nagani ma-plastar man? Mga bulubaligya nila sing unay ang plaza amuning lugar no ang downtown sa tion sa Mascara nga sus daw pamatyagan ko daw nagabalas ang tao before pa sa pandemic antes sa pandemic maglakat ka dira sa mga dalanon palibot sa plaza makutoy ang lawas mo kapuyon ka kay purti ka gutok ang tao, damo-damo, galagaw, gatiyog, ang traffic hindi gin magwanta, no? Amo na siya ang sitwasyon before the pandemic. Pero tisubong ko, Jackson Alvin, aga pa naglagulag, naglibot sa syudad, di kumustahon tabi, nano ang excitement ka na batyagan yaman kay
kaina kuno may mga bikers na dito sa government center. Tigaling daw ginsampulan to sa government center, damo gyapon tao nga duway disiplina, no? Kung manigarilyo kamo hindi gidyaha sa madamo nga lugar da, bisan masiling ka pa open space ina siya, mga kalanaan, mga baligyaan da hindi kamo da pwede panigarilyo. O kung i-confiscate sa pulis, way kamo mahimo. Kung mag-resist kamo, pwede pa kamo yay madakop o kung maaresto. Patrol Reports. Kumusta ta si Action Alvin Grabag, pa siya naglibot karon nga agaho. Kumusta? Nakasuksok na siya maskara, nakabakal na siya. Action Alvin, Yes, aksyon na art, no? kabakal ka na maskara mo na nga dalon mo sa ilog? Yes, nakabakal kita pero half face lang, no? Hindi ka man full iya face. pagdakpon ka LTO bisan half face. Why man na iya sa regulasyon? Maskara ini, maskara ang estudyante ya. O gani man, kag marambal yan, di, ano ni half face man, hindi ma full face. Tisiling mo kaya mo lang na malabutan sa kwarta ko, langan mo ko piliton. O gani man, ang importante yan, makaginhawa ka lang, mayo, no? Bagay. Di ka Ang maskara naka-full face, di ka makapoy suksok tuod mo. O gani man. Oo. Isa pa na, aksyon na art, pero subong adlaw, ang mga bikers enthusiasts nagtipon sa Atubang mismo, no, sa Bacolod City New Government Center. In fact, mga 300,000 rather ka mga bikers enthusiasts ang tipon kagina sa Atubang sang BCGC after nga fun ride lang sila kagina nga naglabay sa pila ka main thoroughfares diri sa syudad sang Bacolod. Pero ang competition itself maybe by tomorrow, somewhere sa area sang Granada to Alangilan bala, aksyon na art. Ini mga terrain na naging pag-aagyan nila, but definitely kagina, nag-presentar lang, nag-isa, ang mga bikers enthusiast kagina, kagin tambungan sa ng mga nanari-sari nga mga grupo. In fact, ang mga kapulisan from stations 1 to 10, ang iban pang mga grupo aksyon na art ang nagpasakop man sang sining adlaw, especially sa paglibot man aksyon na art nga nagsaot pa ang iban. Nagsaot ka? Masaot ko tani galing kay na way ko cycling short. Why kaso? May maskara ka, hindi ka man na makilala? Sa bagay, mambal na, bahala na. Pag gusto Pagkabangkot tani, di mo siligay, ang kapakita. sunadyo, naka-uniform sa sunadyo, sino gani, sir? Kung ilawag mo si James Binares, Oo, di mo si mambal man. Action James Binares ko. Tiwain mo na nila kay may maskara ka, bisa na face na, hindi mo na nila makilala. Gani man. In fact, kagina, malingaw ka man na aksyon na art kay ang iba naton nga mga kauturan sa media, may ara man intra. Okay. May foreigners man. May Oo, foreigner? May foreigner man, intra kagina. Oo, si sa media, ara man. Kita mo si Henry, ara man kagina. Henry Sistina? Hindi, si Toga. Abe ko si Insboy Mentra. Amo. Si Juan Galia, si Henry Tuga. Oh, Henry. Si James? Si James. Si James, siya kuha na iya. Ang lawas siya na iya, noy purte, praktisado na iya. Oh, gani man. Yan ang manager sa lab, no? Nag-intra man. Sino? Ang manager sa lab radio. Nag-intra man. Sino Si ang Sir manager? Francis pala? Si Sir Francis? Oo, si Sir Francis. Nag-intra man siya. Nag-intra man. No? Okay. So, may ara man ang magluwas diri si Police Lieutenant Colonel Kachumbo. Ara man aksyon na art nagpasakop man. So, makitan tagid yang in all agencies, ang iban nga mga grupo ang nag-intra kang nagpasakop sining aktibidad karon nga adlaw aksyon na art. So, balikwan lang to ya. Kwan lang to nila. Do parada lang anay. Fun ride. Fun ride nila and then the formal competition will be tomorrow. Yes, aksyon na art. So, amo ni Tinga gawon to kuha guro ang imo to sa ilog eh. Oo. At tutor mo bla raon takon. Amo.
Amo ni ang pinaka-importante, no? Atong Nga, big bike ng bakal mo, gamiton ta to. gamiton na to, parang masiling dito. ko sila, inaano ni siya, kita yung bisikleta ni, may try big bike. Maitra ka big bike. Oo. Big bike tapos ang iban na diri kuani mga makabig mo bala mga mountain bike tapos kauya ma-big bike kada imo ya. Ang sitwasyon aksyon ng art sa downtown na area sininga kagahon o sininga aga rather masyado pa ka tawhay may Tawhay. pipila na ka mga Why may pagin siya pipila. nag-display as downtown? May ara na mga display action ng art in pagkagabi sa paglibot man gani nato na kagina may ara man action art nga mga nagbaligya naman kagabi sa mga kiosko magluwas always given naman sa dalan sa Rizal sa tubang sa Sebastian Cathedral mga bayo wala kaga iban pa nga gina-display kaga mahimo bakal naman action art sa aton sing mga kauturan nga luyag magbakal sa mga biste o kung rather mga bayo kaga iban pa aksyon na art no Si Action Rex, sa to man to kita ko. oo tupad ni Sir Francis. Nagsakay man siya sa bisikleta? Siling ko gani ano pasakay ka siling niya hindi import lang ko. Import lang. Upod gali ka mo kadto tingala kung nagkaladula ka mo di kay. Siling ko di na to Upod sila ka nga dito. duaman. No, naglagaw kaga naghatag pila ka mga observations sa aksyon na art. Okay. Di awat pa man na iya kay siling ko mga Kala ko ano ka no? dilargo mo si Action Rex, may interest siya sa kwan ni pan ride. Nag-observe, no? Nag-observe sa fun ride. Abi mo kung ikaw nagka-intra ni sa fun ride, matyagan ko mamalakpak ning kutob malabayan makita lang legs mo pro. Makita, hawat pa man na, mahambal siya na, wow. Wow, Correct. silingag perting legs ni Action Alvin. Amo na iya. Ang lain lang, kaya may masinggit na. Barikoson! Ay, berde. Pero bali sa NGC lang kay ina ang event. How about Yes, sa sir. may area sa plaza? Kumusta da? May mga bandarita subundok ka sa Lacson duay ko ka talupangod may ara naman ginkabit. So far sa Lacson, wala pa aksyon na art. Diri lang sa palibot sa Bacolod City Public Plaza ang may ginpalibutan na sa mga banderitas. Okay. Especially sa dalan sang Araneta. Rizal, dalan sang San Juan, palibot sa Gonzaga, kag Gatuslaw Action Art. Okay. Ako na may mga banderitas nga makitan nga ginpalibot within sa area. Mandaw mo feel mo bala ang festivity o kung kapiyastahan aksyon na art kay bisan Okay. gani sa iban nga mga banwa kag barangay action art basta may banderitas maambal baw piyesta na. Correct, Oo, correct. hindi na mapunggan aksyon na art sa diin lauman kay kagina nagpakig istorya man gani kita kay Police Lieutenant Colonel David Cachumbo. Then sulo saya aksyon na art ang festivity humalin kagabi ang tutok sa mga kapulisan ara man damo man nga mga kapulisan fielded sa tagsa ka mga area of responsibility particular sa area sa new government center din masobra 80 ka mga kapulisan from station 4 nag-augment ang 4 ang station 5 ang station 10 while ang mga force multiplier action art under diri kay Lieutenant Colonel Sherlock Gabana ang nag patigdon man sang sining peace and order din pa mangkot man gani naton action na art ang mga kapulisan especially ang mga katapos ang Philippine Army nga naga-augment man action art this time pero on internal security operation amuli ang ila sining tutok man no sa mga katapo sa Philippine Army kay tatlo ni ka faces action na art mo ang ining ginatawag ta balang pag-chekyar sa sining maskara ang number 1 diri may site task group may peace and order kag may emergency preparedness so amuning tatlo ka mga security preparations within sa Bacolod City Police Office samtang ginapatigayon ang ini Mascara Festival action na art. Si Councilor Villarosa nag-upon magali siya nag-fun ride o?
Oo, isa siya kasi galing kay plano kung tani naton bala maka-istorya si Councilor Villarosa. Galing kay Aras sa stage. Tani siya ka sa stage? O nagsaka naghatag sang awarding. Nabala kay kunti mga cyclist o kung mga bikers ta dapat nakasuksok sang face mask ng mascara costume ba nila. Do maskara costume gwa niyo. Ari yung may tagaan ni siya kalibo. Yaho do ano ning bayo ya kagwapo nagterno sa iyang kwan. Ang iyang itsuksok ba lang kwan no? Hindi ni cycling do ordinary shorts mo lang gani Nagsaot pa gani sa babaw. Si Councilor Villarosa? Hindi. Ang tupad ni Councilor. Abi ko ikaw nagsaot sa plaza sa babaw mo kwan. Masaka to si aksyon ninyo. Punggang ko lang. Hindi na lang iyado pagpa-entrada. No, sining ko to na kunyado hindi magpakuya kay mabudlay ni kay. Ay, sabi mo lang mayo nga daan magmotor na siya. Motor lang na Bisikleta pa. iya, no? Di sa bisikleta mo managyapon. Sa bagay. May mo niya pa dalon sa nga duha guma. Masaot man siya sa bagay, hindi na kinanglan sang costume action art mo kay ninyo. Tsura niya palang daan daw, costume na. Ay! Pero ang mga displayhan, no, kay ang sa balibot in GC, close ng ginman mga vendors temporarily. Mo makakalanaan, karon naman na sa gabi, dasla. Oo, lauman tagid niya karon sa gabi kayang gabi ang idasining nga mga operations action art. Nakalabay ka sa kwan, sa panaad? Action Alvin? Ay, nawagtang siya iya. Sige, balikan ta, alas 8:43 na. Action Hotline! Grabe, no? Ang kwan subong, ang kalos kalabanan, Sabado, pangadaan subong, opening, may mga activities, may mga programs nga pati gayunon, subong October 1, no, may ara sang maskara, ano ni siya man, chokball tournament. Ambot, hindi ko nikabalugin sa ngampang, Technically, hindi ko ka-explicar sa chokball ni kunano ni. Ang nabalaan ko lang yung football. Hindi kay football. Football. Action Alvin? Yes, action Kabalo ka art, ni siyang no? chokball ni? Chokball? Daw, ano ning chokball? Oo, hindi ko ni kabalo action art. Lain ng imuya mo. Lain ng... Pag-intindi ko sa imuya, tokball. Tokball. Magluwas sa... pero why pa man, no? Ang tawhay pa yung talagan sa traffic quota today. Yes, sir. Normal pa. Masyado pagkatawa, especially sa Bado Action na Art. Okay. Matawhay pa this time ang dalagan sa trapiko diri sa syudad sa Bacolod, especially sa mga main thoroughfares na dahil sa Burgos. Mga pila to gali ang nag-participate sa kwan, pan-ride? Kagina, base sa paglawag sa atubang man mismo ni Councilor Villarosa, 3,000 Damo. ang nagpasakop sa bagay damo man to kagina action art sa main entrance pa lang sa may north wing north road rather sang Bacolod City New Government Center. Damo na to, then how much more sa south pa, and sa pinaka main ground kag ang stage dampi damo to action na art nga mga bikers gidya ang ara kagina kag ang iban to bisan gani ang iban tang mga kakilala kagina ara man nagpasakop nga mga bikers enthusiast bala action na art damo man to nga nagpasakop sa sining fun run o kung na ba daw fun run mangyapon o bike Hindi, lain mo yung lagan, lain mo yung... basta... Fun ride. Fun ride, rather, no? Kaya fun nag-ride siya mo. Kaya ride na siya sa bisikleta. Damo man to nagpasakop action na art. Ang kanami Andrea, kay because ang iban nga mga nanarisari, balang nga mga ahensya sang gobyerno, diri sa syudad sa Bacolod, ang nagpasakop man, kay ang iban man gani diri pero majority action na art mga bikers organization different bikers organization kay may ara tong cycling group, may iban to yang mga
may mga uniforme bala aksyon na art. May ano? Manaka-uniform sila sa ilang bikers group. Ang nakitang ko to, ang mga kakilala man like ni Sir Muyko, mga Buyko rather, no, si Sir Buyko, ang iya grupo ara man nagpasakop man kagina. Makita mo ni sila kada Sabado, gataklad ni sila sa may area sang Alangilian para man mag-exercise. Pero importante niya, at least makabigta nga exercise action na art, especially this weekend. Gati siya to, pero halong gid ang karon sa hapon gini among balantayan. Aha. Pag-implement plus ang rerouting ni. Ay, huugali. Kag ang balantayan man, halong-halong sa pagpaligay. Suksok face mask. O kay kung hindi ka kasuksok sa face mask kag basta ka lang makapanigarilyo sa mga public Hindi place. kag may kasuguan, may ordinansa ang Bacolod, hindi kaya pwede sa mga matao nga lugar. Amo lang nga. Simple lang kay kung ninali na nga i-confiscate si mo sa pulis, yatag na lang na ang vape kapag yapon. I-mambal yan natin, dala na din vape mo. Kung haldaan, mambal, hindi na lang siya. Pwede tago mo na. So, for action art, mani ang observations ng patrol, sining aga. With action na ninyo, Bugina, ini si action, Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Importante ang enjoyment, amo na siya ang aton handom tanan. Ang pagbalik sa kasadiyahan, no? Ang pagtugot sa gobyerno, pagalog sa regulasyon, nga pwede kita maka-enjoy, tiamo na siya ang aton i-enjoy subong. Hindi na maghimo sa matikang sang pila ka mga activities nga pwede ikaw mismo maghalit sa kaugalingon mo nga instead nga mag-enjoy kay imoya, basi kon karsel ang imo padulungan. Ang importante amo ni kung ikaw maglagaw upod sa pamilya mo halungan gid, no? Ang mga kabataan, amo ning okasyon nga baw ginalawag permi na ako kundi makwan abe, matalang siguro sa plaza ga makayuhom kamo kay masaka ang bata sa katutublas mga operator sang sound system ang panawag na sina pero sa public address system lawagon iyado. Sinoda siya ano tani dai sining niya nadula sa tatay gag sinanay, si mami, si papa, si mama. Damo ang ginikanan nga kadula mo ni kasyon actually nagat hindi matalupangdan sa parents ang mga bata nila ko kay isa ga kawili man mo ti kun damo tawo mo nang budlay gid. Number 2, halong sa salisi. Kabay paway na mga snatchers ng pangkuot bulsa kag pangkuot bag na kabay pa hindi na ni sila kuan karon mag-operate. Kag kung nagalagaw ka mo na ang advice ni sa pulis, mas mayo pa nga hindi ka na magdala sa damo ng kwarta, ang ulustuhan lang. Kag hindi ka magala ka display ka mga gadgets mo pakita-kita na mga alahas mo kundi laban kag hindi mo da sa target kag masilaw sa mata na sa mga tao nga may malain nga handog. Ti-enjoy ang first day sa Mascara Festival halunggid, no? Nga basi kon mayara iya sang maangkon ka mga problema along the way. Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Happy weekend sa niya and enjoy the opening of Mascara sa Bacolod. Araman si Madam Aika sa Avedra, Andres dra sa ila ka grupo nga nagamonitor karon nga aga. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong!
Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like eh. Mayara kita na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay eh. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason. Singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Na. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanon nga makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra po tutungan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga salamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabatik ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Sige. Imundak na. Dako na bulit siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Syempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa mata. Classmate Renato Panoy Torres sa Kandunida may aga bro. No, sa kay Madam Humalumina may agaman kay Grill Smalls. Carnorde Mata. Harapan siya Check Lendes. Kag Teresita Batik Suela. Daisy Tiham Chosima. Wow. Si Marilyn Siligrag o Silograg. Harapan si Teresita Mirasul. Paring Chupoy Magbanwa sa Macau, China. Romel Baydal. Jean Oisiser. Maming aga si mo Ma'am Jean Oisiser. Vic Castillo. Si Melvin Piñafil. Edie Jones Kalinaw. Si Ma'am Vanessa Mayo kag Doc Matt Mayo. Thank you gid sa papitsa last time sa birthday kag wedding anniversary nila ni Doc Matt. Salamat gid Ma'am Van. Gerald Hinog or Ginog ni siya, Hinog. Araman si Erlinda May Suluko, Teros Pasya Plahero, kag Janelle Ubar. Manuel Pontino Oles, Esquilio Dilia, morning man sa inyo. Jerry Gonzaga, si Ray Flores Bariuga Silingya, good morning. Aksunarta, miyaw lang happy birthday. Kay Cheryl Tubong Banwa, Amor, nga naga sa ulog subong sa niya kadlawan. Happy birthday Si Randy Pabuayara manho, Estila Dungon kag Art Dazen. Si Madam Athia Kim Iriman, Lumangyaw John James. Salamat. Baby Jean Benedicto. Morning man sa imo. Dandan Lanadaho kag Raymond Pasaporte. Morning man kay Nata ni Kabira kag Inmar Klitar. Freddy Durana Araman si Jalila Alanggadi Onte. Alex Montesa may agad sa imo si Torco Jungko. Sa Isabela mahilig sa ginsambagan nga ulos ng kanding kag tiil. Paring Torco. Barky Tribe araman kuno si Kimpo Yolo kag Norbing Galicia. Si Gina Galicia araman. Salamat sa pag-monitor kay Juna Medicilio Caniedo. Thank you man. Dala tubig, bottled water. Lang kay ginapabilin ang tubigan sa entrance. Kung may entrance kay Kanugon. Ano ni siya? Sige, Arman Baluarte. Kag Juna Medicilio. Nabasa ko na. Sige, salamat gid. Baby Gregorio Yulo kag Wilson Villanueva. Morning. Sige lang gin. Tagaanta ni Consuelo. Kay aga pa ni sila monitor Hotline! Ayos no? Sa mga ka-aksyon nga tutok. By the way, ang party sa SIM card bill blan kung di ginahulat na lang subong nga mapirmahan sang aton nga presidente. Pero abin yun, manitani mo nga kung madayon na ni sa ulihi kagin veto inisinguna ni President Tigong bangod man nga former president bago nakitaan sa Pangulo nga daw may makakulangan ti subong daw kakuan nagi kuno daw ka okay na gid aber lang tawon tani kabalo ka damo gid mabiktima mo bisan ano mo ka remind sa public may mga text scam kun ka isa nga nagalagaw nga damo ginabiktima kapin pa kun nagapati bala sa ginapalapta nga text ay kabudlay gid amo nang isa sang problema gid nga kuanon no nga ginatubang ta no si paring sa ni Boy Arnaldo Paladar may nga agad ra no thank you gid sa imo pag monitor sige dahil lang gid kay bag-ulang kuno kabugtaw si Councilor Vladimir Gonzales. Sige, i-try na lang si Councilor Vladimir kung okay na siya kay niya nagpulaw-pulaw ko gabi ano pa daw bag-ulang ko kabugtaw. Sige
May gin-work sa kuno gabi mo. No problem, Councilor. Ay, try ta siya bi-action din. Naraging padala ko number niya. Para nga, kung di kapon to may kwan mo, ang groundbreaking ceremony, that is something, no? Nga mag-umpisa na or indikasyon sa pag-umpisa sa program. But ang implementation, kag kung paano mahatagan ini siyang nagakaigo nga katumanan, that is another thing. No? Tiulaton ta na in the coming days, in the coming weeks or months. No? Kay malawig-lawig pa din nga proseso eh. Kabalo ka naman, pag-identify sino ang sa 5,000 ning ibutang dira sa araw, no? Nga housing unit ini, dira mag-star ang mga informal settlers, kung pila masarangan nila, no? Kag ang sabaybay man mag-coastal barangays man, nga daw amuning tutok, no? Ayos i-check ta lang na kung ano gin man ang timeline sinibla. Kabalo ka, pundo ang ginistoryahan no? Mangita ini, ti may ara na subong mga national government nga mag-support, at least nami, no? Ako, sa mga mayor sa palibot sa Negros, the former mayor of Candoni, si Robo Romeo, isa sa nakita ko yung nakahatag sang libre nga balalayan sa mga tao das Candoni, ho? O, tisa na sang nanuhay tuhay ng mga opisyal nga ako yung saludo, gikuda. Bakal ka imo may duta ka imo pangatag mustawo para patindugan balay. Can you imagine bla? At your own expense? Ang duta pero yung balay patukod sa mga tao na sinigwel yapo sa kawayan. Visible lang ko kay daw hindi mo man-notice alin sa Martis. Kadamo bisar sa nag-chat. Pag pop up ka hindi ko na yun mabasahan. Online sa hotline. I-regards na ko kay paring Rosindo Yapda sa kay Brad mo. Salamat. Ari sa aton nga linya, Councilor Vladimir Gonzales. Councilor, how are you? Bopulaw-pulaw gid kagabi, sir. Good morning, Action Art. Siling ko daw lapyo gid, pulaw gid ang halos kalabanan kagabi, no? Nag-countdown kami, Action Art. Gani. Pero at least successful. Congratulations sa inyo, sir. Hello. Siling ko successful. Congratulations sa inyo. Yes, Mayo gid Action Art. No? Yesterday was a very symbolic na groundbreaking para sa pabahay natin. Gani man, anyway, namin ini siya nga update kay at least siling ko gani ang pag-implement no sang ini nga program or handom. Siling mo blado ka imposible nga kadamo nagasiling kang nagataas kilay niya paano mo naimuon naman, pero at least subong with the support of the national government, at least daw mahatagan gid siya sang realization ang mga handom nga tinagin matulkray mo man chimpo election na councilor. Yes, Action Art, that's true. Now, pero sa Ario, kundi ang una nga groundbreaking ceremony ang sa araw, no? Ang sa coastal barangays, Banago for that matter, why pa schedule kung saan mga groundbreaking sini? Amo ni Action Art yesterday, aga pa naton din sugat si Secretary Acosar kanini Mayor Albi, no? And we were able to have the opportunity na nag-fly over kami sa mga areas na gintudlo ni Mayor, intudlo namon kay Secretary Acosar. So we flew, naglupad kami, ocular kami, no, sa Banago. Gintudlo ni Mayor sa kay Secretary Acosar. Secretary, ang Banago area naton wherein we can build mga sobra 2,000 units, mga 2,700 units. Tapos naglupad man kami, ginagyan man namon ang Barangay 8. Ginagyan namon ang may PCGG property bala sa may Barangay 35.
Okay. 26 dira. Then naglabay mo kami sa Old Airport because gina-consider man namon nga usaron para sa aton pabahay. Then before we proceed, nag-proceed kami sa araw, no? So sa aton nga groundbreaking. Okay. So we were discussing among others on how we will makatarget kami sang 10,000 units. And fortunate gid kita, no? We are very fortunate ang Bacolod na daw ginahatagan gid ginatutukan gid na we're one of the pilot area sa ini nga proyekto sa President Marcos. And we're so fortunate na ginupod man nila ato to ang head sang Pag-ibig, no? Si Ma'am Acosta. Okay. Because ang challenge namon is ang affordability sa tao. So I had an opportunity na gin-explain ko sa ila especially sa aton nga mga SF ang masarangan nga bulan. So the formulate kami sang approach na may repricing lang pila ka adlaw ang recommend ko sa Pag-ibig na ang tao ang masarangan gid lang mga ang on the average base ang amon nga paglibot-libot pagtanaog nga 30 pesos lang anay, no? 30 pesos lang anay ang adlaw. Tapos adlaw-adlaw ang among collection plus 100 pesos ang bulan para sa monthly contribution nila. So kung pwede sa hambal ko hindi na maglapaw 1,000. So confident man ko Action Art na sa 1,000 daw halos acceptable na bilas ang pumuluyo. Okay. Na masarangan nila ang 30 pesos ang adlaw. Siguro kami, we are working on that, no? May ara pag yung programa ang Pag-ibig sa tinatawag nga rent to own. No? So tanan nga possibility again, we are fortunate kay tungod kinanglan ini siya sa mga policy making nga himuon sa babaw on the national level. Of which direktada na ang concern namon ni Mayor Albi aran mismo sa tubangan namon kung paano namon mahatagan sang solusyon ang pumuluyo. So I believe nga gapatigid ko nga it's just a matter of time nga masulbar tagid ni nga by ang target naton is by 2028 wala na ISF sa Bacolod. Tanan na may ara daw hindi na ma-threaten sa nga ipahalinon. So malain nga transform din ang Bacolod by the time comes. Pero ang funds no nga sa pagpatukod after the groundbreaking ceremony, amo pa ang palangitaon ninyo sa mong councilor? Ano liwat ang pundo nga gamiton, sir? Ang pundo wala problema ang draw-in. Ang problema ang aton nga mga himuon is on paano naton ma-qualify ang aton ISF, no? Kay tanan ini sila kinanglan maging Pag-ibig member. Okay. Kay come to think Action Art nga usaron naton ang pundo sa Pag-ibig. Okay. Ang pundo sa Pag-ibig mga membro tanan nga mga membro sa Pag-ibig hatag na siya sa contribution. So hindi na maayo kung ang pundo sa mga members sa Pag-ibig usaron na sa mga hindi members. So ang kinanglanon kinanglan magpamembro sila. So since wala sila employee, no, ang mga ISF normally ang mga Pag-ibig member na contribute 100 pesos, ang employer 100. So for 24 months. In this case, since wala sila employer, 100 lang ang ila contribution. So pwede na siya bayaran Action Art ang 24 months or 2,400 para maging member and qualify na sila to avail for a housing loan. Okay. Tapos normally ang
ang interest na sa mga pag-ibig members nga ga-avail sang housing unit sa mga developer, sobrang sa 6%. Okay. In Action Art, ginhawa naton nga ma-qualify sila nga 3% lang, nubo-nubo lang ang interest for 1 year. So, amo na Action Art tanan ginahimo naton nga para masarangan sang pumuluyo sa Bacolod. Aha. So, subong ti ara gali sa stage nga ginapang do inventory o kung gina-identify gid. Pero may ara na kita sa no kung more or less sa mga list no sa sining mga informal settlers. The ongoing ang aton profiling sa dalawang Profiling, Action Art. okay. So, kinanglan may mga questionnaires pa silang nga fill-upan, no? Alin sa pag-ibig. Because way labot sa pag-profile naton, kinanglan i-qualify gid sila Action Art. I see. Sige. So, anyway, manawag kami sa imo galing no kung may mga update na sila sa profiling and then sa aktual na gin nga pag Action Art, get traffic, Action Art. Siling ko magtawag na kami sa imo in some other days kung may ara na gid sa mga development, especially sa mga profiling ni Action kag Art, iba na processor. sorry, gid. Got traffic, Action Art. Sige, no problem, no problem. Anyway, Councilor, salamat gid sa update, ha? Councilor? Ay, nula. Siya pa thank you, gid. Thank you, gid, sa time siling ko. Salamat, gid. Okay, hindi rin tambati. Ani, tawagin na lang siya. Do, pasalamatin na lang na siya. Kaya hindi na tambatian. Nag-chapi, nagiguno. Tawagin lang siya. Pasalamatin na lang. Kaya do, alang-alang naman ang tiyempo ko anyway. Sundon ta niya, no? Sa aton nga mga kaaksyon, ang development kag update sining nga balita. No? Pabahay ni mo. Lain man, okay man na may puluyan kagid nga imo na gid makabing nga kaugalingon mo, pero lain gid ya kung mismo may support ni from the government, hindi lang butangan ka lang na puluyan mo, listaran, pati kung palang buhian mo karon layo sa imo listaran kundi dati sa another problem nga dapat i-resolve, no, sang tagsa ka mga LGU. Action Hotline 2006 going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ublaw na dason. Ublaw na dason, singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share.
Tinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta daw. Hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary at secondary lang na. For bugtaw. I-records ang pinanglanong kapatitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yung padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisilin ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko na. Inga na tanong sa Diyos ang pagubay na pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-amay kong pizza lang ang itaya ng mo ito. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsabli nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Why na tagaling tiyempo, no? Dari sa aton nga pagpangalagad kay Mary Ann Efren kag Roberto Cabi, VP Valiente kag Lia Younger Esquivel, may agaman, no? Kay Parinuel Zambales, tabi ako ni si Choy Rizal sa Fiesta Homes. Araman Jeneline Akaling Mongi, Ed Bangkaya kag GCP Pabilio, Rochelle Folincio Susana, Maribel Losterio Matiliano, kag Langga Jade, Nid Nudja, sige, Cecilia Bautista, good morning man. Alin Louis Himutia, kasi manwa may nga agad sa imo. Thank you for listening. Way tagaling tiyempo diri sa aton sining nga pangalagad sa Sabado nga presentation sang inyo palatuntunan Action Hotline. With Action, Nelmar Madera sa technical side, back up si Action, Christian James Binares kag Action Eden Abuso. Ako naman Action Artay Hupon saying, thank you for joining the show.
una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!